ginpakigbahin sang pila ka mga Ilongga ang ila istorya sang pagpakig-away batok sa breast cancer. Kadungan ini sang Pink October o kon ang obserbasyon sa Global Breast Cancer Awareness Month. Sa sini nga bulan, ginakampanya ang pagpasangkad sang ihibalo na tuhoy sa breast cancer prevention, temprano nga detection kag pagpabulong. Sa interview sang Bombo Radio kay Lad Peñaranda, iyagin pahayag nga na-diagnose siya nga may cancer sang Enero 2016. Ginhatagan sini sang pagtamod kung ano kaimportante ang pagpalapit kag pagsalig sa Dios agod nga malumpawasan ang amo nga balatian. There are three kinds of healing. The physical healing is trust in myself with the doctor nga mag-ayo ka. Second is psychological healing. Yung mga bugat sa, yung mga harta, we have to let go. Yung mga hatred, we have to forgiveness. And the most important is spiritual healing. Kung tatlo ina ka healing nga ara during sa imo medical journey, mamagaan ang imo nga treatment. So amo nang inahambal ko si Lord Kid. Nabatian si Lad Peñaranda. Sa bahin naman ni Malul Bunda, ginpahayag sini nga na-diagnose siya sang Setyembre 2019. Bilang isa ka single mother nga may 3 ka kabataan, ginkwestiyon man sini sang una ang Ginoo kun nga asya gid ang napilian nga magsuprer sini nga balatian. Pahayag sini hindi isa ka silot nga kamatayon ang breast cancer kundi gid lamang isa ka pagpanghangkat. This is not a death sentence. This is just a trial from the Lord. Nasa sa aton kung paano nato ni batuan i-accept, 'di ba? So we just have to listen to what the doctors are saying. We have to pray really hard. And ako, since I had cancer, I treat every day as a bonus. Lahat ng nasa bucket list ko, little by little, I'm trying to make it happen. Kasi you will never know when, diba? When you will be called na talaga finally. Nabatian si Malu Bunda. Sunod naman kay Dr. Yvette Marie Hesena de Vinagracia, isa ka oncologist. Tuman ka importante ang temprano nga paghulag kag pagpakonsulta sa doktor, ilabi na kung may makapkapan nga bukol sa dughan. Kung makasurvive naman ang pasyente, padayon gihapon ang monitoring. Sunod sa iya bangod wala sang 100% nga kasiguruhan nga hindi magbalik ini nga balatian. Ang drive naton is to really reduce the recurrence o kung panubuon ng risgo nga magbalik ang cancer. Amo na nga hindi kita magkomplaser nga tungod nga natapos na ang treatment, wala na ebidensya, wala na bukol kay tungod nga ginkuha na o kung natunaw na, hindi na kita magbalik sa aton nga healthcare providers, no. Makita naton mas nagadamo na, mas nagapabata na ang edad sang mga nagaka-cancer. Dako nga bagay ang lifestyle. One, ang stress. So ang stress nga na damo ginahalinan, pwede nga halin sa obra, halin sa family, sa iban nga mga bagay. So kung nagaka-stress kita, nagasunod ang tanan para nga mag-happy ka, makaon ka, mainom ka, no? Ini sila cumulative ang effects nila. So they are risk factors. Nabatian si Dr. Yvette Marie Hesena de Vinagracia. Oras sa Bombo Philippines Standard Time. 8 minutos na nabili na antes ang alas 6 sa gabi.